Speaker para sa ato opening prayer. Let's pray. Dear Father in heaven, we thank you, dear Lord, for guiding us throughout tonight, for protecting us from any possible harms and dangers. Thank you for keeping us safe, and thank you for waking us up, for giving us a new day, a new life that you've added into our lives. Lord, as we start our morning prayer this morning, send your Holy Spirit and your holy angels to be with each and every one of us. And please give us knowledge and wisdom that we may share your, may we share our thoughts, dear Lord, from the verse that we're about to share. And please give us good and strength, all of us, dear Lord, each and every one of us here in this frequency, and guide us and guide us always, dear Lord. Thank you, dear Lord, for everything. Thank you for hearing and answering our prayers, together with the forgiveness of all our sins. In Christ's name I pray. Amen. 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 So again, good morning sa tanan. Diri kagang ka silent monitor. So pagabasahon ko liwat ang aton nga verse na pag-share sa buong aga. Makita sa Salmo kapitulo 22 bersikulo 19 na nagasiling, pero ikaw, Ginoo, hindi magpalayo sa akon. Ikaw nga akon kusog, buligi ako gilayon. So manami isang bali ato ni nga prayer para sa Ginoo, no, nga nang hindi lang gid ang magpakalayo ang Ginoo sa aton, kay siya lang gid aton nga kusog, nga siya lang gid ang magabulig sa aton, sa tanan naton nga problema, sa tanan naton nga sa tanan naton nga needs. Siya lang gid ang makabulig sa aton, kay siya aton nga creator, aton nga buhi nga Dios nga makabulig sa aton. So magtangop lang gid kita sa iya, kay siya lang gid ang nakabalo sa aton mga tagipusood kaguna-una. So paghahatag ko na sa inyo ang tion para sa inyo nga thoughts. So open ang control sa gusto mag-share. Good morning, Liwan. Control. Go lang, Sir Mangga. Good morning. Good morning sa imo, Control. Good morning sa tanan nga station. Mayari na nagamonitor sa mga aga. Kaya salamat sa Ginoo kay nakabugtaw gyapon kita, kaya nakapangalagan sa iya. Amo ni kanami ang kanami sa aton nga ginatuohan nga Dios. Buhi nga Dios amo naga protekta gid sa aton. Kita mo bisan ano nga mga nagkalatabo na, pero sa gihapon ari man ta gihapon, no? Kag ang ini nga bersikulo nga aton ginatunan sa bungaga, amo ni sa ang isa sa mga prayer nga ginapangayo naton sa Ginoo, no? Kag silingugan ni tama-tama ni sa para sa akon man nga bilog nga pamilya, tungod kay nagaplano ang bilog nga pamilya nga magtipon-tipon kami, no? Sa tion sang birthday sang amon nga Iloy. Iti nanay ko naman lang nabilin, kuhay naman kuya papa, kay nagpaway na to, no? Siguro ito naman sa langit, mas pabay pa. Kag March 24 manang kadlawan sa akon Iloy, ako ang ginapadecide nila, no? Actually sa naligat pa na tuwing dapat galing iti timing man nga nag-lockdown, huwag madayon. Tapos gindayon nila tani sang August 19 yata kung hindi ko masala, last year, no? Nadayon sila, so hindi kami kompleto. Tapos naginamo pa sila. Yung managani silingo sila, silingo way ka mo
Gawin nyo gin pangamuyuan mo. Nga bisan hindi pwede ginpilit nyo. Tiyan mo na natabo. So siling ko sa sining nga bulan, hindi ko pangamuyuan tanay. Hindi ta magpadali-dali ang baho sila. Kay mangayo ta sang kuan, sang bendisyon na rin sa Ginoo. Kung ina-idayon nila o kung idayon naton. Kag ginapangmuyuan ko gid ni kay hindi man ni basta-basta man nga galastuhan. Iti siyempre kung sino lang may ara-ara sa amon nga magulutod, amon niya ang mapinulugay para madayon lang ang ini nga pagtinipon-tipon. Kag siling ko sa ila nga kung dayon nun tani wala sang imnanay nga matabo, imnanay pala sa makaulubong nga limno. So mong pala ginapandaman ko na sila. Kasi ko kung ininom mala ka mo during sa aton nga pagtinipon-tipon, hindi na lang ko yung magkadto. Bala naman naton nga budlay kay control ang nakainom na mo sa makaulubong bala. Budlay control. No? Bisan utod ko pa na. Bisan mag-utod pa kami, budlay na punggan. No? Siling ko mamayuatan sa Ginoo, pero siling ko basta wala sang ilimnon makaulubog, no? Kapay pa kaya itugot sa Ginoo, kaya ang iba nagpasugot na pero ang iba way pa ko kabalo ko ng ila reaksyon. Gaga medyo dako-dako nga budget kaya siyempre alindere, tapos labot sa Bacolod, tapos taklad pag ito sa bukid sa Isabela Negros Occidental, no? Bukid pag kami to, boundary na kami sang Oriental kang Occidental. Plano namon nga magparslakyan mga utod namon sa Bacolod nga pigado man para madala namon. So duwa kami sa manghod ko nga maabaga naman Tapos kaloy sa Ginoo kabay pa nga madayon kag nagapangayo mo sa inyo sang support prayer man para sa sinang plano. Kaya ang tuyo ko sina ma-invite kami sa kapastor nga mong maliit sa amon, tapos ang dako kagiging purpose nga masiran ko man ang akong bilog ng pamilya about sa kaluwasan, no? O kinanglan ko support sa isa ka pastor kay bala naman naton yan akong manghod lang tate isa balon pa ta sa magulang ta, manghod ka lang daw sisino ka kung nabla hindi tayo ginamalikawan ma-experience sa mga muna, no? Pero sa pagi sa bugay ang Ginoo payo ko na kung madayon gid man so kabay pang ang Ginoo magapanguna, no? Sa amon nga sa tagsa ka mga plano. So payo ko sa inyo support prayer about sina kabay pang kaluyan may lawas kag may simpo madayon kaya hindi naman to kuno stricto gid kayo matiner kami to mahalin kami dito 24 sa aga Merkules, tapos sa gabi ang prayer meeting, tapos pagka uibis ang aga mabalik pa kami din so kami pa sa kaluoy sa Ginoo. Kaya gini nga bersikulo isa ni sa mga prayer nga ginagamit ko man napagabay pa nga hindi magpalayo ang Ginoo sa amon kag siya ang magabuot kung ano ang amon nga mga plano. Amon ni ang kay siling ko gani ang ako niya na experience ko na niya ang kaayo sa Ginoo sa akong gabuhi. Nga kung anong ginapangayo ko sa kaluoy sang Ginoo ginhatag yaman like sang pag-put up sang clinic pag iban pa damo pa nga ginhatag na sa akon. Kung may gina-applyan gani ko gina-approve gid so grabe na nga pagpakamayo sa Ginoo sa ako na ako gapati ko yang ang Ginoo basta nagasalig ka lang bugo sa imo nga kinabuhi ang Ginoo lagi siya kapabaya sa aton tanan. So malana ako nga masir sa kong aga maraming salamat kag good morning sa tanan. Amen. Thank you kid Sir Mangga sa imong gin-share sa buong aga. So, ulitin tagid na Sir Mangga pag-pray para sa imong plano nga makabulig man share sa imong family. Kag
kung ano man mga plans nga gusto mo pangamuyuan ito lang ginasang sincerely prayer kay or sincere prayer kay ang Ginoo kabalogin na iya kung paano yan na ihatag sa aton. So thank you good sir mangga sa mga share no. So any more station nga gusto pa mag-share, open ang control. Breaker. Sir Tino, good morning, go ahead lang. Arja, good morning sa imo control no kag sa bugos ni mga panimalay no. So gadaya ko kapasalamat ko sa Ginoo tungod sa ang grasya sa kabuhi nga ginhatag sa akon kag sa akon bugos nga panimalay no. So ang aton talakayan subong isa ini ka mga dinalan sa diin nagapahayag sang isa kadako nga kamatuoran nga ang isa ka tawo nga yara sa kapipitan o kun yara sa problema o kun sa tanan nga mga kahul-anan tumuluho man siya o kun hindi basta ara siya sa kapipitan makadumdum gid nga may Ginoo ang kalibutan makasilingit siya hindi ka magpalayo sa akon o Ginoo dali kag tabangi ako. So tama ka tahom no nga isa ka dako nga realidad sa aton nga mga tinuga nga mga tawo nga kung kaisa may mga punto sa aton kabuhi nga ang Ginoo madumduman lang naton kunyara kita sa kapipitan. Pero kung wala nagani aton man hindi siya nga malipatan. No? Kay ang isa ka tawo nga nagakabuhi sa grasya sang Ginoo okay lang gid ini kay gamay nga singki maayo kag hindi ginadumdum ang Ginoo apang sa hindi iya tumuluo nga hindi iya gani madumduman nga may Dios ang kalibutan pero kunyara siya sa kapipitan makadumdum gid kag may mga pangako pa nga mahambal nga Lord luwasa lang ko buligi lang ko kay kon makatibawas ako sa sini nga sitwasyon magabag-o na gid ako sang akong kabuhi ang tanan ko nga tempo ihatag ko sa imo. May mga kilala gid ko nga mahambal siya nga second life ko na ini na disgrasya ko inang naluwas gid ako ti hamba ko ling ko ti madedikar ka sa Ginoo simba ka nag-ayo ka naman siya sige lang mega kung may timpo di just imagine bala kaya nag-ayo na siya may timpo lang pero no kadamo gid na ayhan hindi man lang siguro sa akon o kung sa kay sino halos gurong tanan nga nagamodulet dire basi may kilala gid siya sa realidad nga matutuon nga nagakatabo nga madumduman niya lang ang Ginoo kunyara lang siya sa kapipitan no. So paano bala nga amoy ng sitwasyon no tungod kay ini wala nagtudok sa iya tagipusoon ang grasya sang Ginoo no ang grasya sang Ginoo nga dapat maayo kag malain pasalamatan kag magpangayo maskin wala nagakinahanglan no kayong lawas good health tanan nga mga butang hindi kay mangayo ka lang kon wala ka kwarta mal Lord ura gi kwarta do pigado gi sitwasyon no. Isa ini kadako nga kamatuoran sang pag-abot sang pandemya. Kay ang pandemya wala siguro sang isa ka tawo nga nagalagaw-lagaw sa sosyedad nga wala gid nakadumdum sa grasya sang Ginoo nga dapat mauntat na ining ginatawag nga pandemic. Halos ang tanan siguro nagpangamuyo gid no. Nga Lord sano pa ni matagan man. Maskin sa simbahan Katoliko gani may ara nga ginapangadi nga orasyo imperata no orasyo imperata may words dira nga nagalahambal nga
that must find cure and solution to this epidemic. Ang tinambang ulit ko, ara ng baksin, hindi naman ka mo magpabaksin, damo naman hindi magpabaksin. Lingko daw kaangay lang ina sang isa ka natabo sang timpo sang si Jesu Kristo nagsulod sa sinagoga nga nagasinggit sila, dayawon ang anak ni David, dayawon ang anak ni David, no? Nagbayo ang mga bayo nila, tanan nga mga kung ano nga mga daon-daon, ginhanig nila sa dalan para agyan ni Jesu Kristo. Pero pag abot dito sa Kalbaryo, sila naman nagsinggit nga, ilan sang siya sa cross, ilan sang siya sa cross, no? Karon nga ang isa ka kamatuoran nga ang kabuhi sa isa ka tawo nga wala pa magtudok sa iya tagipusoon ang grasya sang Ginoo, daw pauyon-uyon lang, no? Kung sa kanto-kanto, kung di inuhuron dito, tipon bala, no? Wala sang matutuoy nga panindugan, padala-dala sa iba, no? So, amo na, subong ang parte sa pandemic na lingko ara na may baksin na, hindi ka mo magpabaksin, no? Galibog man ang ulo sa Ginoo, diingin bala iya patihon, ginatagay na sang solusyon, ginatagay na sing kanaalam ang mga tao nga nag-obra sang baksin nila para mahatagal ang solusyon ining nagkakatabo sa kalibutan. Tapos hindi na magpabaksin, no? Pero sa buong daw na matamat naman, no? Kay mahambal ko lang na kaya nag-survey ako dito sa amon barangay ng Ligad Damo ang hindi magpabaksin, no? Tungoy kay kulang sila sa informasyon. Din ko mahambal ng iba nga kalain to, kalain dapat ipangitaon ninyo ang scientific explanation kung ano gid bala ina, no? So kabay lang, no? Sa tag-sa aton, hindi lang kita manawag sa Ginoo, kunyara kita sa kapipitan sa tanay nga tion. Tawgon nato ng Ginoo, dayawon nato ng Ginoo. Tungoy kay ang gugma sang Ginoo aton ginina mabatyaga, no? Dako ang manifestation sang Holy Spirit sa aton tagipusoon kung nagapanawag lang kita permi sa Ginoo. Pero kung madumduman lang naton ang Ginoo, kunyara kita sa kapipitan, posible nga maluwas kita, no? Kay ang Ginoo gugma, no? Wala naghahambal ang Ginoo makasasala ka, hindi ta kapagbuligan, wala, no? Wala ina, no? Tungod kay ang Ginoo gugma, no? Maskin ano ka pa kalaot sa ibabaw sang kalibutan, kung matutuon nga nagahinulsol ka, may posibilidad gid nga tabangan ka gid sang Ginoo, no? Imo panawagan nga tabangi ako, granted gid na ya, mabaton ka gid sa ginharian sang langit. Apang kung nabaton ka na sa ginharian sang langit, hindi na pagtinguhae nga magabalik ka pa kag magpanawag ka naman sa Ginoo kag bulak-bulaka mo naman ang Ginoo nga, Lord, mabago ako kon luwason mo ako, no? Kay base kung hindi ka na matulupangdan sang mahal nga Dios. Kabay lang ini nga mga pulong magapagbilin sa atong tagsa-tagsa ka mga panghuna-huna kag tagipusoon nga ang Ginoo hindi gid magpalayo sa ato, no? Hindi gid magpalayo kung nagapanawag lang kita. Maayong aga sa tanan, kag kabay magpakamaayo ang Ginoo sa atong tagsa-tagsa sining aga. Amen. Thank you, good sir. Tino-tino, no? Sa mga sharing sa buong aga. So, sakto gina, sir. Hindi lang kita nga magpanawag sa Ginoo kung may kinahanglan kita. So, dapat sa tanantang obrahon, sa tanantang nabaton, itawag ta gina sa iya. Kay ano pa kung wala na gid amo pa pagtawag ta. So everyday sa aton nga kabuhi, dapat manawagin kita sa iya, either pagpasalamat or pangayo. So any more station na gusto pa mag-share, open ang control. Morning control. Good morning, sir. Go ahead lang. Sir Bugnay, ikaw ni any more station na gusto mag-share, open ang control. Check, are na.
Mandugel, morning da. Morning, Sir Bugnay. Go ahead lang. Roger, na dula bigay na ko na nga akong mic. Sa liwat, good morning sa tanan-tanan, sa mga naga-silent monitor, no, sa naga-pamati na siningaga, good morning din sa inyo. Isa naman ka matahom nga kagahon nagabot sa aton kabuhi nga liwat kita nakabugtaw naman, no, nakaangko naman kita sang grasya gikan sa may, no, ang bagong nga kusog, no, kagang bagong kabuhi nga ginhatag sa aton sa adlaw ngayon eh, no, kabay nga mangin mabinungahon ang aton nya pag yugiyo sining adlaw, no. So dire bala dire ang ako nya naintindihan sining pulong, no, so nga nagasiling diri nga ang Ginoo ano kita kumbaga mo ining aton nya pangayuhon gid pirmi nga ang Ginoo di magpalayo sa aton, buligan niya kita kay siya nga aton nya kusog, no, i-acknowledge sa gid nga kundi bangod siya wala kita, siya nga aton nya kusog, no, sa tanan nga mga helikopter naton dapat siya magpangamuyaw kita sa Ginoo nga updan niya kita, no, kundi mo kita makalabot di mo kita magkadto, no, updan niya kita, hindi kita pag hindi sa magpalayo sa aton laki kung ang Ginoo na magpalayo sa aton manginwala gid kita, no, muna nga kinanglan permi tagit pangayoon sa Ginoo sa ano man niya ginimo naton pangamuyoon dagit pangayoon ta nga ara gid siya, kinanglan ara gid ang iyang presensya para ang aton nga mga plano, ang aton nga mga handom mangin madinalagon, kung basta lang ang Ginoo ya mangin madinalagon gina kamo na nga budget aton kita kuwagin natin ilapit ginaton ang tanan sa iya, no, sa ano man niya aton ginahimo kinanglan haragit siya mga yupamuyoon dagit ang iya nga pagubay sa aton kay para inawalang hindi mapalpak, no, bisan pa sa mga desisyon naton nila, no, kinanglan niya i-acknowledge sa gitang presensya sa Ginoo kay kun sa aton lang tawanon nga desisyon nagakapalpak, no, abi naton amo na, abi naton solusyon na gali hindi bako din na nga tiway naton ginaknowledge ang presensya sa Ginoo. So amo na siguro inang ma-share ko control, no, gituga ako ang bisyo akong mic dio. Sige, mo lang nang ma-share ko siningaga. Good morning sa tanan-tanan kabay nga ang Ginoo magapadayas pagpakamayo sa aton. Good morning, liwat control. Thank you, good sir. Sir Bugnay sa imong sharing. So sakto hindi gid magpalagyo ang Ginoo sa aton kung kita nagapalapit sa iya. So any more station nga gusto mag-share, open ang control. Control. Morning, Sir Mawani. Go ahead lang. May aga control, may aga man sa tanan nga nagapamati sa sining nga frequency. Dalayaw ang Ginoo sini naman nga aga kita liwat makatuo naman kung magapamalandong sa iyang pulong. So isa ka manami naman nga pulong na batian nato sini nga aga nga gingkuha sa Salmo 22 versikulo 19. Pero ikaw Ginoo hindi magpalayo sa akon, ikaw nga akon kusog buligi ako gilayon. Panawagan ni David, urgent nga panawagan, kumbaga kinahanglan gid ni David ang bulig sang Dios sa amo ina mismo nga tion. Kung basahon tang bilog nga chapter, diri nimo makita nga ara siya sa bibi sa kamatayon, ara siya sa bibi sa katalagman. Ang iya nga kabuhi kumbaga ginahingagaw na ang sitwasyon ni David. Diri niya ano ang Diyos nga buligan gid siya sa amo gid sina nga tion. Kay nabalaan naman naton kung ano balang kabuhi ni David. So nakahimo man ni si David sa mga dako nga
kalapasan sa Dios. Pero kanami man nga implo si David, kay siya nanumbalik sa Dios. Wala siya nagpalayo sa Ginoo. Even nga sometimes nga daw wala nagapamati ang Dios sa iya. Part man ina sa iya nga konsekwensya, part sa mga nahimo niya nga mga kasalanan kag kalapasan sa Dios nga ginahatagan man kita sang pagdisiplina sa Ginoo para makamarasmas ang isa ka tawo sa iya nga mga binuhatan. Bangod si David, very popular man ini nga Bible character. Ano ba lang kabuhi ni David? O nakakommit man siya sang adultery. So nang ba lang nagkalatabo sa iya nga panimalay? Part ina sang konsekwensya nga ginhatag sang Dios sa iya. Ang iyang bata nga babae ginhimuslan sang bata nga lalaki. Kaya ang iyang bata nga lalaki ginpatay man sang utod niya nga lalaki. So dira mo makita, pero si David wala naguntat sa pagpalapit sa Dios. Wala siya nagpalayo sa Dios. Sa gihapon, masami siya nagapangamuyo, masami siya nagapanawag sa Dios. So, in refleksyon sa aton nga kabuhi, dapat kita amuman sina. Kay kita hindi man ta perfect man nga tawo. Madamo man ta sa mga kalapasan nga nahimo sa Dios. Madamo man ta sa mga kasalanan. Nga amo ina nga kita masami man kita magpanawag sa Ginoo. Hindi lang sa bibi sa katalagman, hindi lang sa bibi sang nga kabuhi mo ara na sa delikado nga sitwasyon. So magpanawag kita sa Ginoo sa kahumungayaan man, sa katawahayan mga sitwasyon o kung sa kapipitan. Pirmi kita manawag sa Ginoo. Kaya ang Diyos ara lang na. Handa mamati ang Diyos sa mga tao nga sinsiro man sa pagpanawag siya. Kaya nga, ang mga tumulo, ang mga Kristohanon, palangga sa Diyos. Pero kung ikaw, padayon, ikaw, sa mga malaot mga buhat, bungol ang Diyos, kag hindi gid mamati ang Diyos sa mga tao, nga masinupakon, kag ginasikway nilang Diyos. Imposible nga ikaw pamatian sa Diyos. Kay under gani ikaw, nga pagasilutan sa Ginoo sa mga malaot mga buhat. Pero mangin kasubong kita kay David nga ang Dios magasabat gid right away ang response sa Ginoo ihatag niya. So kabay pa nga ang ining pulong makabulig man sa aton nga kita masami, kita magpanawag sa Ginoo, hindi lang sa sa aton nga kahimtangan nga daw kabudlay gid, daw ka delikado na gid sa aton kabuhi, sa aton nga panimalay, sa aton nga pangabuhian, dila pa kita manawag sa Ginoo. Kabay nga dumdumon taman ang Dios bisan sa kabuganaan nga sitwasyon, dumdumon taman ang Dios bisan sa panahon nga wala ikaw sang problema, pasalamatan taman ang Dios. Daw ka unfair man nga ang Dios, dumdumon talang kon puno kita sang problema, dumdumon talang ang Dios kon may kinahanglan gid kita sa iya. So kabay pa nga kita masami man kita magpanawag sa Ginoo, masami man kita magpasalamat sa Dios. Agod ang Dios magakalipay man sa aton kag ang Ginoo magasabat gid sa aton nga panawagan. Okay, amoy na kisa nga may pangamuyo kita nga kabudlay gid sabton. May pangamuyo kita nga wala gingan sa Ginoo. So amo na guro nga time i-check ta aton kaugalingon. Base may mga
dapat kita nga pag-uhon sa aton kabuhi. Basi may mga kasalanan kita nga wala taging tuad sa Dios. Basi ayan wala pa ta relasyon sa Ginoo, amo nagapanawag kita. Relasyon sa Ginoo paano ta pamatian sa Ginoo? Una, relasyon sa Dios. Relasyon nga kita anak sang Dios kag siya amay naton sa langit. So ituad ta sa Dios ang aton mga sala, kag maghinulsol kita sa aton mga sala, kag patunon ta si Kristo bilang Dios kag manuluwas sa aton kabuhi. Yan maangkon ta ang relasyon nga siya aton amay kag kita anak sang Dios. Kag sina nga paagi kita, may right kita nga magpanawag sa Dios, may right kita nga magpangayo sa Ginoo. Kaya kung wala kita relasyon, sagar kita pangayo sa Dios, paano kita sabton sa Dios kay hindi gani kita kilala sa Dios? So kabay pa nga nausisa tanan nga aton kaugalingon, may relasyon na bala kita sa Ginoo. Anak na bala ako sa Dios. May katungod na bala ako nga magpanawag kag magpangayo sa Dios. O, dapat na bala ako magkilala kay Kristo nga amay ko siya. Usisaon ta aton kaugalingon. Kung kabalo kita nga madamo nga nakasiling nga kilala kong Dios, nagatuo ako sa Dios. Pero ang pamangkot tuod bala nga may relasyon ka sa Dios. So kabay pa nga kita may relasyon na sa Dios, nga kita anak na sa Dios kag amay naton siya sa langit. Kay the time will come nga kuwaon na sang Dios ang aton kabuhi, may puloy-an kita, makasulod kita sa mansyon nga ginama ni Kristo para sa aton. Kung wala kita relasyon sa Dios, linaw nga kalayo ang nagahulat sa aton. Walay nang masyara ko kontrol sining aga, kabay nga Diyos magpakamayo gid sa aton tanan. Dalayawon gid ang Ginoo. Good morning. Thank you, Gid, Sir Magani, sa mga share, no? Amen. Kay dapat mag-ano kita, constant communication sa Ginoo. Kay dira pamatud-an tagid nga bubuhi. Kay siya hindi gid magpakalayo. Kay gahulat lang na siya mo. Bali gahulat lang siya sa aton nga mga kumbaga mga hinaing ta sa kabuhi ta. So ang Ginoo ara lang gida nagahulat sa aton. So any more station may gusto pa mag-share open ang control. Yes sir, good morning, go ahead lang. Control mo yung si Buster. Hey, good morning Sir Buster, go ahead lang sir, ma-share ka sir. Yes, Ma'am Bibigo, salamat kit sa Ginoo na nakapatid naman kita sa pulog sa Ginoo. So kanami kit sa sininga verse nga ginpayag sa Ginoo sa ato nga kabuhi. So napatian ta naman ng tanan nga ano dapat ang imuon sang isa ka anak sang Ginoo agud mangkon na nga ginatag nga verse sa sining adlaw sa aton. Kung ako lang ma-share control nga mangkon tay na nga ginpromesa sang Ginoo sa aton. Kundi magagalagad kita sa Ginoo, magpalapit kita sa iya. Mumula nang yabi nga imo na panagod nga mangkontal nga promesa niya sa aton nga sinulatan si David, daughter sang Sam, nga the book of Psalm si David. So kintala ni David sa aton nga agod nga mangkon naton ang nga verse pagi nga makaatag ang Ginoo para sa aton. So ang aton ang imoon nga magpalapit kita sa Ginoo, magbalik kita sa Ginoo, at mangayo kita sa kapatawaran sa Ginoo. Ini nga verse control nga ginpala gini, ang verse ini amo ang aton nga kaugalingon nga ginapanumdum kita sa Ginoo. Ay kung
mangkon tayo niyang gintayag sa Ginoo sa aton kung kita mismo magpalapit sa Ginoo. Kaya kung hindi ito ni mangkon, hindi ito ni mabaton nga ini nga verse nga gapangayo kita ang ano naton sa Ginoo kung kita mismo hindi kita magpalapit sa matuttuod sa tubangan sa Ginoo. Sana no pangaton pangamuyo pagbisan pangaton ngaton pangayuon sa Ginoo useless inatanan. Kaya nga kita mismo sa aton kagulingon kung kinanlan talang ang Ginoo kung may problema kita. Kinanlan talang ang Ginoo kung nga itong pangayoon, ara na kita sa ital-ital nga mga utang nga kung kinanlan taman ang sa Ginoo. Amoy ng verse nga gintayag sa Ginoo sa aton, paray na sa aton, sinoy na nagantal kita. Aton nina, kay kapangayo kita sang bulig sa Ginoo. Kapangayo kita sa Ginoo nga hindi siya magpalayo sa aton. Mahimo talang ina kung kita mismo magpalapit sa Ginoo. Kung hindi ka naman kung ang promesa sa Ginoo kung kita mismo nagabalik-balik sa aton mga sala. Mangkon talang ina control kag magasabat ang Ginoo sa aton pangamuyo kung kita mismo sincero sa pagalagat naton sa Ginoo. Kayang tanan-tanan iyatagyagit sa aton. Kaya mo ina ang promesa sa Ginoo sa aton. Palangga kita sa Ginoo kung sino ka man, kung ano ka liyon, basta ang Ginoo para sa kabuhi ta. Ang Ginoo sa tanan nga tion unahon naton. So mula na kontrol ang yabi naton nga magpalapit lang kita sa Ginoo. Magpangayo kita sa kapatawaran sa Ginoo. Kay kung ano nga mga bagay nga ihatag ya kag pangayoon sa Ginoo, maghatag siya. Salamat kontrol ang walang gidina kaga sa tanan kagat sa sa. Thank you, good Sir Buster, sa imong buta ko sharing, no? So, sakto gina, sir. Kung paliwat-liwat man ang aton nga kasalanan daw hindi ginamabato sa Ginoo, no? Kay daw na siya ng repetitive nga sala. So kita nga mga katawan sa Ginoo, kung sincere gid man ang aton nga prayer sa iya, kung sa amon di gapuasa kami, gapuasa gasulat kami sa amon nga mga prayers nga daw sincere kagid pala ang Ginoo maghatag gina sang sabat sa aton nga mga pangamuyo. Kay ara lang gid permi ang Ginoo gaulat sa aton. So any more station nga gusto mag-share, open ang control. Morning control. Good morning, Sir Charlie Bravo. Go ahead lang, sir. Nga sa tanan nga palamati sini nga aton nga station. So naga-silent monitor may yung agagid. Kag labi na gid sa mga dala sini nga talakayan sini nga aga. Ako gid nagabi-abi sa inyo sa kamatahom nga aga sa sini nga tion. So salamat sa aton nga ginatag nga verse sa aton nga control sini nga aga. So isa naman ini kapag panumdum sa aton kung paano kita magsalig sa Ginoo. So mo nang tendency sa aton kabalo ka man sang kamaturan o wala ka man kabalo sang kamaturan. So dili kita patuoy sa aton ini nga text. Tanan kita nagakinahanglan sini nga kaginahan nga dapat kita pangita sa Ginoo, no? Palapit sa Ginoo. So nagasiling diri siya sa lain nga version nga ako niya. Pero siling diri sa 19, apang dili ka magpalayo sa akon o Ginoo. O ikaw nga akon panabang, dali-dali ka sa pagtabang sa akon. So muni ang kabuhi ni David sang siya arasa sa kapipitan
sa tawag na daw na si David. So amo niyang iya gila pangayo sa Ginoo ay siguro ang iya nga daw iya bangon-una daw ang Ginoo bala daw layo sa iya daw ang iya pagtuog ron David basi nagabugnaw bala iti wala mo naman ang kabuhi ni David so naangko niyang konsekwensya no so sigapon nga way siya nagpalayo sa Ginoo sa gyapon pasalamat sa Ginoo sa mga kwan sa Ginoo sa iya kung anong mga naangko niya nga mga daw konsekwensya sa iya kabuhi so sige hapon ang Ginoo way nagpalayo sa iya amo nagsa aton lakabuhi nga isa kung malipat kita sa Ginoo kung nara kita sa mga kabugunaan bala no nagakalipat kita sa iya no amo ni nga kung ang mag-abot na gani ang tawag ng mga lausan kabuhi dan ato madumduman ang Ginoo so nga aton pagtuo nagabugnaw bala mo din sinatong kaya kulang kita sa komunikasyon sa iya muna ang tao nauya kay tungod nga gahimo sa hindi maayo sa tubangan sa Ginoo daw nauya sila mo nga ang tao nagapalayo sa Dios pero ang Dios siya ara gyapon niya katanaw sa aton siya ya nakakita kung ano atong ginahimo wali ang Dios kapalayo sa aton kita nga palayo sa Dios kay tungod kita nagahimo sa hindi maayo sa tubangan niya so ang gusto sa Ginoo nga ano man da nga ang imo ginahimo palapit ka sa iya panawag ka sa iya para kay Peter nga isa ka may duwa-duwa nga pagtuon Peter mo to dito na pamatudaan sang ni Peter nga ang Ginoo gid wala ka palayo siya ara sa no ang Ginoo luwas ako no amo na ang kabuhi ni Peter amo na kita ama dinwa-duwaon tungod nagakuan sa aton kaya nga aton nga kuan nagano bla ang aton may nagahiming himo kita hindi maayo sa tubangan sa Ginoo sa muna ang aton pagtuo nagaduwa-duwa kita no na may Diyos kibalang na nagapatsa ako kung ako manawag sa iya so wala Charlie Bravo, nadulak mo Charlie Bravo. Oo, hindi niya ang Ginoo hindi niya magpaslaw sa aton kung kita nagapangayo sa iya no amo na ganawan kita ya panawag permi sa Ginoo kay siya magasabat sa aton nga mga pagtuaw naton sa kunara kita sa pipitan ginasabat siya sa Ginoo way siya gapalayo sa aton kita gapalayo sa Ginoo so gani ga sininga tion dapat kita palapit sa Ginoo atong pagtuo pabakudo naton hindi kita magduwa-duwa kay siya na iya aralanda siya sa tupad naton sa taning nga tion sa atong kabuhi unara kita sa pipitan ang Ginoo way ginaya talikod no basta kung kita lang manawag sa iya so amo naman sa control kag mayong agasanan o kabang Ginoo mapakamayo sa aton. Yogi, Charlie Bravo, sa inyong lugar nga share. So, muna pa nila lang ang Ginoo one call away lang na, no? Nabit lang nga daw bunta siya, magilan na siya. Ang Ginoo yara, gid nagamati gid, no? Nagamati gid sa aton. Basta sincere lang kita sa aton, no? Sincere lang kita sa iya. Siyempre para sa kayuhan niya Ginoo ara gid na yan so any more station gusto pa mag-share open pa control Good morning, Control. morning ma'am Trop go ahead ma'am Good morning, Control. Good morning sa tanan-tanan nga monitor kag sa mga kapdanan no kag sa silent monitor. Good morning. Dalayon gid ang Ginoo no sa isa naman ka matakaw mga pulong niya nga aton sa mga ginatun-an. Kanami kit sang Ginoo kay ang verse nga ni isa ka prayer ni David nga siya gapangayo pulig sa Ginoo. Siya pangayo siya sang kusog
ang Ginoo magahatag sa iya sang kusog. Kay kabalo siya nga hindi niya kaya tubangon kun wala ang Ginoo sa kabuhi niya. Bisan kabalo siya nga kadamo na sa mga nahimo niya nga mga hindi maayo, mga sala sa tubangan sa Ginoo. Pero kabalo siya nga ang Ginoo ya ara gid sa gyapon. Nakahanda lang nga mag sabat in time sa magpalapit siya. So, presma sa ato, no? Nga bilang kita mga Kristohanon, ala man sa aton ang kahinaan tungod sa ginahambal ng tao lang kita, hindi malikawan kung kaisa makahimo kita sang sala. Pero ang kanami lang kay kung ang Ginoo ara lang sa aton nga kabuhi, marimaingid kita. Marimaingid kita always sa sala nga nahimo nato, no? Nga ang Ginoo ya nagahambal gid sa aton nga palapit lang kita kag ang Ginoo ya magabulig gid sa aton. Nagahambal gid ang Ginoo nga manawag kita sa iya kay kita iya pagasabton. Basta ang aton nga personal nga relationship sa Ginoo ya may ara gid kita close nga relationship sa Ginoo. Kay hindi lang bala nga unsubong talang gid bala nga sika nga daw wala ka na gid bala sang iban nga dangpan kumbaga last choice na lang ang Ginoo nga wala ka na gid sang katuan kag amo pa na magpanawag ang tao sa Ginoo, panawag kita sa Ginoo. So hindi tani amo sina, no? Every time nga may problema kita tani or may problema bisan wala man problema sa tanan nga oras, minuto halos oras nga ang Ginoo aton nga acknowledge permi sa aton nga kagalingon. Pangayo gid kita balasang pangamuyo sa iya nga ang Ginoo gid maga ubay gid sa ato, no? Tanan tani nga tion kanumdumon kag ihatag ginaton ang pagpasalamat. Maayo man kag may blessing man or may mga pagtilaw man nga mag-aabot sa aton, always gid naton nga dumdumon nga ang Ginoo ya amo gid ibalik gid naton sa iya tanan-tanan. Kay kung wala ang Ginoo, hindi man naton kaya tubangon ini tanan nga sa aton lang kagalingon. Kaya ambal man sa Proverbs 3:5 nga hindi kuno kita magsalig sa aton kagalingon nga kaalam kundi nga isalig naton sa Ginoo sa bukos naton nga tagipusoon. So amo ina nga salig lang gid kita sang tutuod sa Ginoo sa bukos naton nga tagipusoon kag siya gid ang tagaan ang aton gid tagaan sang katungod nga magkontrol sa aton nga kagalingon, sa aton kabuhi, sa aton tagipusoon. Kay siya man ang tagiya sa aton kabuhi. Kag sang tanan-tanan nga ara sa aton ginhawa naton mga hangin nga nagagawa sa aton nga ilong, iya na tanan sa Ginoo ni tanan naton ginhulam, no? Sa iya ni tanan na din. So aton man na iya dapat nga right nga ibalik man naton tanan-tanan nga pagdayaw kag pagpasalamat sa Ginoo. So amo lang gid na ang sincerity lang gid naton nga magsalig lang gid sa Ginoo sang tutuod. Kag kun kulang pa ang mayara pa kita nga kulang or pagpangduha-duha, it's all about time nga ang Ginoo ya aton gid saligan nga hindi ta magduha-duha. Kaya ang Ginoo ya hindi ginaya magpaslaw sa tanan-tanan nga pangayoon naton sa iya. Tanan-tanan nga aton nga ginapanghuna-huna makita kag mahibaluan gid sa Ginoo. So mala lang ma-share ko control. Good morning sa tanan kag God bless us all. Gagit ng job sa imo dugang share. So ako na tanan have faith lang gid, no, ang aton sa pagsalig sa Ginoo sa bakurod sa gid pag-isalig sa Frantia kay ang tanan na iya tayo sa Ginoo. So solusyon na Ginoo, everything will everything will mabot na saktong adlaw, saktong timing, no. So hindi mo kailangan i-rush ang tanan, hindi mo pagdalo tanan, relax lang kaya ang Ginoo na nabala. I'm sure bala na ang Ginoo Brian para tato. So
So, in the more station, may gusto ko mag-share, kapit mo control. Control. Go ahead, Nar. Morning. Kanami kini nga first no. Isa pa ni ka ano sa aton nga ano sa aton pagtuo. Ara gid pirmi ang Ginoo sa aton. Kay kung wala man ang Ginoo sa aton, siguro dali na kita mano sa mga virus po kung wala tagit halungan sa Ginoo siguro wala na tasubog, pero kay palangga tas Ginoo bisan damo man dang virus sa palibot daw hindi kita maapektuhan kay ginahalungan kita sa Ginoo. Manigani kanami isa ini nga verse no. Hindi gid mag-ano ang Ginoo sa aton, magkamulag. Kay sa tanan niya gintuga sa Ginoo. Kita gid ang pinaka-espesyal na tao, ang gintugan niya. Dili gid siya ano siya. Palangga gid kita sa Ginoo. So muna nga kita na ang mga kita nga Kristohanon, mag-ano na lang gid kita. Magtuo lang kita sa pugot sa iya. Magsalig, alagaron na nato ng Ginoo sa pugo sa aton nga nga tagipusoon. Ano lang nato sa iya, ikon pala magtuo na lang todo sa iya nga pulong. Amo lang ginaton nga magpabakod sa aton mo nga pagtuo sa iya. So padayon lang gid kita sa pagpangalagad sa iya. Amo lang na ako na madugang kontrol good morning na lang sa tanan nga naga-monitor. Yung Nar, di mo dugang nga share. So, sakto gina ng Ginoo ay ginaiga palayo sa aton. Ang lagi na siya sa aton permi sa likod ta, sa kilid ta, tanan nga tion. So, kagong magabot ng simto nga may mga pagtilaw, may mga trials, no? Test. Sa iban kita sa itong galuya kita. Ang Ginoo, ara siya para magatas sa ng kusog, no? So, kung daw hindi na naging kaya, so minatog yata si Ginoo. Ang Ginoo, willing gid, no? Lagi siya naga-deny nga magbulig sa aton. Wag siya nagambal nga hindi ara gid sa aton termi nga willing gid magbulig sa aton. So any more station nga gusto pa mag-share, kapit pang control. So kung wala na, i-close tanan ni yatag konti-unti big girl para sa aton closing prayer. So, thank you gid sa tanan nga nag-participate kag silent monitor. Thank you gid sa inyo nga pag-support kag pag-participate sa aton nga morning prayer sa bunga aga. So sa liwat pagkabasahon ko aton nga verse nga ginsharean sa bunga aga, makita sa Salmo kapitulo 22 versikulo 19 nga nagasiling, pero ikaw Ginoo hindi magpalayo sa akon, ikaw nga akon kusog puligi ako gilayon. You have faced the mountains of desperation. You have climbed, you have fought, you have won. But this valley that lies coldly before you casts a shadow you cannot overcome. Just when you thought you had it all together, you knew every verse to get you through. But this time all the sorrow broke more than just your heart, and reciting all those verses just won't do. When answers aren't enough, there is Jesus.
Instead of asking why did it happen, think of where it can lead you from here. And as your pain is slowly easing, you can find a greater reason to live your life triumphant through the tears. When answers aren't enough, there is Jesus. He's more than just an answer to your prayer. And your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, He is there. Let's pray. Dear Father in heaven, dear Lord, we thank you, dear Lord, for this another day that you have given us, for waking us up, for giving us a new day, a new life that you've added into our lives. Lord, thank you, dear Lord, for the success of our morning prayer this morning. Nga nakashare naman kami, dear Lord, sa iyong mga pulong. Kagin guide magiging kami, dear Lord, sang wala sa vlog. And Lord, we please help us, dear Lord, to entrust you all, dear Lord, ang mga nabato namon, kag ang mga gusto pa namon, dear Lord, nga mabaton, itugyan na ginamon sa imo, dear Lord. Kay ikaw, dear Lord, nagahulat sa amon, willing to willing to open your arms, dear Lord, para batunon kami, dear Lord, as your children of God. So, Lord, please keep it in our hearts and minds so that we can apply it in our daily lives and share to others. Bless each and every one of us here in this frequency, sa tanan nga monitor, kaga silent monitor, dear Lord. Please bless each and every one of us, especially our families. Give us good health and strength, knowledge and wisdom, and guide us, dear Lord, in everything that we do and in our work, in kung ano man, Lord, amon nga mga plans sa mga adlaw. Ikaw lang, dear Lord, ang mga guide sa amon, kang maghahatag sa amon ng kusog, dear Lord. And Lord, please bless also all the frontliners, the doctors, the nurses, nga atubang subong nga pandemic, dear Lord. Ikaw lang, dear Lord, maghahatag sila sa kusog kagabaskog nga para ma-face nila initanan, dear Lord, nga with the help of you, dear Lord. Bless also all the sick persons, mga gamalasakit, nga may mga ginabat siya. Please keep please heal them, your healing hands, touch their hearts, dear Lord, and mind, that they may able to glorify you, dear Lord, in order for them kung mag-ayos sila, dear Lord, ikaw lang, dear Lord, ang pasalamatan nila sa tanan-tanan bulig mo. And Lord, bless us this day. Please be our leader and please fill us with your love. Thank you, dear Lord, for everything. Thank you for hearing and answering our prayers, together with the forgiveness of all our sins. In Christ's name I pray. Amen. Amen.